Adlang mga bata, welcome sa e-readta, electronic reading through engaging activities and digitalized teaching assistance. Ang tinutuyo sang e-readta amo ang pagpakilala sa mga panibago nga pamaagi para mapasanyog ang kinaadman sa pagbasa kag pagsulat paagi sa paggamit sang digitalized nga pagtudlo. Tinutuyo man sang sini nga pagbag-o ang pagpasangkad sa mga tikang ukon pamaagi sa pagtudlo kalakip man ang mga galamiton sa panudlo. Sa pagdugang, gintinguhaan gid sa mga innovators nga mangin makawiwili kag masadya para sa mga bumulotho ang ini nga pamaagi. Kumusta kamo mga bata? Subong tun-an naton ang mga letra nga P, N, M, D, kag K. Iwaton naton. Tun-an naton ang mga letra nga P, N, M, D, K. Iwaton naton. Letra nga P, N, M, D, K. Kamuman mga bata. Very good. Tun-an naton ang letra P nga may tunog P, P, P. Letra P na may tunog P, P, P. Liwaton naton P, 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 P. Kamuman mga bata. Very good. Letra nga P nga may tunog P, P, P. Letra nga P nga may tunog P, parehusang pispis. P, P, pispis. Liwaton naton. P, P, pispis. Kamuman mga bata. Very good. Letra nga P nga may tunog P, parehusang pispis. Letra nga P nga may tunog P, parehusang pito. P, P, pito. P, P, pito. Liwaton naton. P, P, pito. Kamuman mga bata. Very good. Letra nga P nga may tunog P, parehusang pito. Letra nga P nga may tunog P, parehusang pato. P, P, pato. P, P, pato. Liwaton naton. Letra nga P nga may tunog P, parehusang pato. Kamuman mga bata. Kasagad. Letra nga P nga may tunog P, parehusang pato. Mga bata, ibalo naton kung paano isulat ang dako ng letra P.
Isa, duha. Dako nga letra P, tunog. Isa, duha. Gamay nga letra P, tunog. Mga bata, ibalo naton kung paano isulat ang dako kagamay nga letra P. Isa, duha. Dako nga letra P, tunog. Isa, duha. Dako nga letra P, tunog. Isa, duha. Dako nga letra P, tunog. Isa, duha. Gamay nga letra P, tunog. Isa, duha. Gamay nga letra P, tunog. Isa, duha. Gamay nga letra P, tunog. Mga bata, ano ang tunog sang letra nga P? Very good! Ang tunog sang letra nga P, magkuha sang lapis at papel kag isulat ang dako nga gamay nga letra P sing 5 ka beses. Tun-a naman naton ang letra N na may tunog N, N, liwato naton N, kamuman mga bata. Letra nga N na may tunog pareho sang nipa. N, nipa. N, nipa. Iwato naton. N, nipa. Kamuman mga bata. Kasagad. Letra nga N nga may tunog pareho sang nipa. Letra nga N nga may tunog pareho sang nota. N, nota. N, nota. Liwato naton. N, nota. Letra nga N nga may tunog pareho sang nanay. N, nanay. N, nanay. Liwato naton. N, nanay. Kamuman mga bata. Very good. Letra nga N nga may tunog pareho sang nanay. Mga bata, ibalo naman natin kung paano isulat ang letra N. Isa, duha, tatlo. Dako nga letra N, tunog Isa, duha. Gamay nga letra N, tunog Mga bata, ibalo naton kung paano isulat ang dako kagamay nga letra N.
Isa, duha, tatlo. Dako nga letra N, tunog Isa, duha, tatlo. Dako nga letra N, tunog Isa, duha, tatlo. Dako nga letra N, tunog Isa, duha. Gamay nga letra N, tunog Isa, duha. Gamay nga letra N, tunog Isa, duha. Gamay nga letra N, tunog Mga bata, ano ang tunog sa letra nga N? Very good! Ang tunog sa letra nga N, Magkuha sang lapis kag papel kag isulat ang dako kag gamay nga letra N sing 5 ka beses. Tulaan naman natin subong ang letra M nga may tunog Letra M nga may tunog M, Kamuman mga bata? Very good! Liwaton naton. Letra nga M nga may tunog Letra nga M nga may tunog pariho sa mani. M, mani. M, mani. Liwaton naton. M, mani. Letra nga M nga may tunog pariho sa mais. M, mais. M, mais. Liwaton naton. M, mais. Kamuman mga bata? Kasagad. Letra nga M nga may tunog pariho sa mais. Letra nga M nga may tunog pariho sa mata. M, mata. M, mata. M, mata. Liwaton naton. M, mata. Very good mga bata. Mga bata, ibaloon naman natin kung paano isulat ang dako kagamay na letra M. Isa, duha, tatlo, apat. Dako na letra M, tunog Isa, duha, tatlo. Gamay na letra M, tunog Mga bata, pagatunan naman natin kung paano isulat ang dako na gamay na letra M. Isa, duha, tatlo, apat. Dako na letra M, tunog Isa, duha, tatlo, apat. Dako
Dako nga letra M, tunog Isa, duha, tatlo. Gamay nga letra M, tunog Isa, duha, tatlo. Gamay nga letra M, tunog Isa, duha, tatlo. Gamay nga letra M, tunog Mga bata, ano ang tunog sang letra nga M? Very good! Ang tunog sang letra nga M, Magkuha sing lapis kag papel kag isulat ang dako kag gamay nga letra M sang 5 ka beses. Tunaan naman naton ang letra D na may tunog D. D. Letra D na may tunog D. Parehosang dagat. D. Dagat. D. Dagat. Liwaton naton. D. Dagat. Letra nga D na may tunog D. Parehosang dahon. D. Dahon. D. Dahon. D. Dahon. Liwaton naton. D. Dahon. Kamuman mga bata. Very good. Letra nga D na may tunog D. Parehosang damang. D. Damang. D. Damang. D. Damang. Liwaton naton. D. Damang. Very good mga bata. Mga bata, pagatunan naman naton ang pagsulat sa dako kagamay nga letra D. Isa, duha. Dako nga letra D, tunog D. Isa, duha. Gamay nga letra D, tunog D. Mga bata, pagatunan naman naton kung paano isulat ang dako kagamay nga letra D. Isa, duha. Dako nga letra D, tunog D. Isa, duha. Dako nga letra D, tunog D. Isa, duha. Dako nga letra D, tunog D. Isa, duha. Gamay nga letra D, tunog D. Isa, duha. Gamay nga letra D, tunog D. Isa, duha. Gamay nga letra D, tunog D. Mga bata,
Ano ang tunog sang letra nga D? Very good! Ang tunog sang letra nga D, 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 D. Magkuha sang lapis kag papel kag isulat ang dako kagamay nga letra D sing 5 ka beses. Subong, tun-an naton ang letra K na may tunog K, K, K. K, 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 K. Iwaton naton. K, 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 K. Letra nga K na may tunog K. Pareho sang K, kalan. K, K, kalan. K, K, kalan. Iwaton naton. K, kalan. Kamuman mga bata. Very good. Letra nga K nga may tunog K. Pareho sang kalan. Letra nga K nga may tunog K. Pareho sang kalo. K, K, kalo. K, K, kalo. Iwaton naton. K, kalo. Letra nga K nga may tunog K. Pareho sang kasoy. K, K, kasoy. K, K, kasoy. K, K, kasoy. Iwaton naton. K, K, kasoy. Kamuman mga bata. Kasagad. Letra nga K nga may tunog K. Pareho sang kasoy. Mga bata, ibalo naman naton kung paano isulat ang dako kagamay nga letra K. Isa, duha, tatlo. Dako nga letra K tunog K. Isa, duha, tatlo. Gamay nga letra K tunog K. Mga bata, ibalo naton kung paano isulat ang dako kagamay nga letra K. Isa, duha, tatlo. Dako nga letra K tunog K. Isa, duha, tatlo. Dako nga letra K tunog K. Isa, duha, tatlo. Dako nga letra K tunog K. Isa, duha, tatlo. Gamay nga letra K tunog K. Isa, duha, tatlo. Gamay nga letra K tunog K. Isa, duha, tatlo. Gamay nga letra K tunog K. Mga bata, ano ang tunog sang letra nga K? Good job! Ang tunog sang letra nga K, K, K.
Magkuha sang lapis kag papel kag isulat ang dako kagamay nga letra K sing 5 ka beses. Kag amoy na ang mga letra nga natun-an naton subong. Letra nga P nga may tunog P. M nga may tunog M. K nga may tunog K. N nga may tunog N. D na may tunog D. Kabay nga may natun-an kamo sa subong nga adlaw. Sa liwat nga pagkit-anay. Bye-bye!